Mayong hapon naman sa aton mga pinalangga nga mga tagpalamati. Yes, welcome sa Miyerkules nga edisyon sa This Is My Life. Kumusta lang sa inyo tanan? Siyempre, inyo kabus nga alagad si Tita Wilma, makaupod ninyo tub-tub-tak na alas 3. Agod lingawon kamo sa aton man madulong sa inyo sa sininga hapon. Lingaw-lingaw lang, divert kadali sang aton sininga mga pamensaron kag balatyagon. Hindi diraan ay hagay pangakig, relax anay. Pulo pahuway, kag hilay-hilay, piyong-piyong ang mata. Pero ang mga palamatin na nagaupod kay Tita Wilma sa This Is My Life. Sa inyo mga lilisuan sa mga radyo, 684 kHz. Kag syempre, ara man ang mga nag-upod sa eton via FB Live sa aksyon Radio Bacolod sa Facebook page nga ini. Relax lang kamo, may chat room kita dira para man sa inyo mga mensahe, inyo mga reactions, inyo man greetings, inyo man mga panugnaon nga mapaambit para sa etong tagpadala sang sulat sa sininga hapon. So bantayan naton inang istorya niya sa kabuhi, ano bala na hanungod sa na in love si Inday, pero hindi ni siya lahog-lahog nga klase sang babae, may abilidad siya. Galing may problema nga nagtuhaw kung ano ina ang aton man panugdaon para sa iya, ipreparar naton. Ara man naton text hotline ana 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Kag sa mga naka-online da, pakilike, pakishare lang sa This Is My Life. Happy na si Tita Wilma. Na? Kag hindi lang ang This Is My Life, kundi pati ng iban nga mga public affairs programs sang Aksyon Radio Bacolod. Pwede naton ina ma-like, pwede man naton ma-share. Kag syempre mga matahom naman naton nga mga drama halin sa aga tubtob maghapon, nga pwede naton mapamatian sa via sa Facebook page, no, sang Action Radio. Pwede gid ina, no, pindot nyo lang na, click nyo lang na, napamati na kamo, na. So, but silingon, hindi lang sa inyo mga radio, kundi ara man sa Facebook page sa Action Radio Bacolod. Nga sa diin, pwede naton ina ma-share, magluwas nga ma-like naton, pwede ba naton ma-share sa aton sini mga pamilya, di ba? Sa mga pamilya naton nga to sa mga malayo nga lugar, para nga mahagan-hagan man ang ilang nga kahidlaw sa aton diri, papamation ta sila sa mga matahom nga drama, kag pabasahon ta sila sa mga balita nga nagakatabo diri sa aton sa dakbanwa sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Bugos nga Western Visayas, bugos nga Pilipinas, na kag ma-update sila sa mga nagakatabo kag sa bugos man nga kalibutan. Abaw pa. At gani relax kita, ano? Bantayan nyo man naton tag sa ka-zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope, para man karon nga adlaw, lingaw-lingaw lang inang aton iya tag sa kahapon kaysa nasiling na ni Tita Wilma, bisan paano ilito nato ng aton mga pensar kag balatyagon sa aton gina-experience adlaw-adlaw. Kakapoy, palibog, ginabatsyag mo pa, di ba? So, gamay-gamay lang na sa sulod sang isa ka oras kag tunga nga pag-updanay naton, okay lang ina-iya. Pero sa gihapon, hindi ta gihapon pagkalipatan ang paghalong-halong sa mga nagkatabo sa ito ni, labi na nga masiling sila nga ba do okay naman tiwi mo, lakat ko do okay lang, do wala man problema, ba do ang iban gani wala na suksok sang or nagagamit sang face mask, daw okay man, mga anak daw lang ina. Pero ang realidad sa likod sinatanan, ara gihapon siya. Ara gihapon sila nga nagalupad-lupad kag pangita lang gid sang timing na gani hindi gid kita magsalin. Okay na siya Tita Wilma, pero sa nasiling naton magluwas sa iton horoscope kag sulat man nga mabasa naton para sa inyo karon iya nga hapon.
ano man ang mapaambit ni Tita Wilma, ara lang atong text hotline kung gusto man ninyo. Hindi para bala nga may energy kita adlaw-adlaw, no? Hindi taman mapaktan mo ang dilagin sang lawas na ito na adlaw-adlaw. May ara adlaw nga full of energy kita. May ara man nga adlaw nga po, do kaluya, gid iya, do kay nami lang ipanimuron, do kay nami lang higda kag daw ginatamad ka. No? Basta wala ka energy. Ha? Gani, amo naman na estudyanta sa buong nga adlaw. Para nga sige-siging aton energy adlaw-adlaw 24/7 para nga mangin active kita adlaw-adlaw man. Katiyon feeling mo nga daw permi ka lang niya kapoy kag makabatyag ikaw sang pagpalangluya feeling mo nga daw kaluya lang gidiyam. May pila man na ka mga rason kung kaisa mo kisa nagapaluya kapaslawan, di ba? Mga frustrations mo, may ara man nga stress ikaw, may ara man nga kapoy ka sa obra mo, ba? Problema di, problema to. Problema sa tubang likod, babaw dahil mga problema hay, pero ina sa nasiling na naton, hindi na yung madula. Kay given na naiya sa aton kabuhi, basta kabuhi kita, kag gina-enjoy naton ina. Nagkalain-lain nga sitwasyon. Pero bisan magkainano pa kinanglan, batuan naton ina, no? Batuan naton ang kakapoy, batuan naton ang pagpalangluya nga mabatyagan naton. Gani anong himuon naton para nga may energy kita na. So pila ina sa mga pambit ni Tita Wilma. Pinaka-importante da pagbugtaw mo sa aga, hara naman siya. Pagbugtaw mo sa aga, tagaing self mo mga extra time, no? Pagmuklat sa imo mga mata, ti amat-amat kabipong ko, na hindi ka dahil magtindog, ti daw mangi, ako bitaw, relax, take your time, na. Kaya hindi mo mapagulpi yung tindog ang imo lawas, no? Tagaing mga 10 to 15 minutes nga pagmuklat sa imo mga mata, hasta nga magkapungko ka, para nga magka-relax gawa ang imo pensar, imo lawas, imo balatsagon, kag makapangamuyo ikaw, right? Di ba lang mo na ni Tita Wilma, mas namigin nga good morning Lord ka, thank you Lord, na ikaw na bahala na naman for the whole day para sa ako Lord, di ba la? Tapos mo prayer, stretching ka, unat mo imo kamot, di ba? Stretching ka, unat mo imo mga kamot, kag imo tiil, antes ka magtindog, kag makapulo pa mensar ikaw, kag mo sila magmuni-muni ka, kung anong palibayin sa aron mo, kung ano na naman ang himuon mo the whole day. Kinanglan planuhon mo gid ang imo himuon bilog nga adlaw. Pwede mo man nagani ilista mo nga daan sa gabi mo, na? Pero pwede mo man siya malista sa imo nga pamensaron, kag put it in your heart. Para nga mapasunod mo man siya, na? Para nga may energy man ikaw, importante gani, antes ka magulag. Kinanglan, mamahaw ka gid. Pero tino ka pamahaw, tapos mo tindong maligo. Diga mo baho. Pero before ka maglakat sa imo trabaho, or pagkatapos nga naghalin ng imo dira mga ginalutuan, naglalakat na sa ila trabaho, nagkadto na sa eskwelahan, look at yourself na naman. Para may energy ka, kinanglan kaon kagid, sang mamahaw kagid ya, makaon kagid sa ginatawag pamahaw. Pareho kinapro kinanglan magkaon ka, hindi lang nga sila, nagprutas lang ko, nagsaging lang ko. Hindi. Kinanglan magkaon ka para may energy ka. Ano mga pagkaon ka magkahatag sa imo sang energy? Kinanglan may carbohydrates kagid, na? Kinanglan may kanon ka. Pero kung hindi pwede ang white rice para sa imo, may ara kita bala red rice, may ara kita brown rice, may ara black rice, kundi ikaw hiyang, dera ikaw, para nga may energy ka. Kay source ina sang carbohydrates, di ba la? Hindi ka ni kinanglan may tinapay ka, kay source man ina sang carbohydrates. Ti kung tinapay na naman, Tita Wilma, hindi naman pwede kung ikaw may ginabatyag sa imo lawas, hindi ka magkaon sang tinapay nga mga white bread, kinanglan naman wheat bread, grapate. Inimera da tinapay ngani, balungay bread, bangay mga amoy na. Anyway, no? Kinanglan na kaon ka man sang food nga may protein. Ano ang source ng protein? Arang eggs, arang egg. Siling nila may tapa. Kung may arat, mga kauturan nga way na ginagkaon sang meat,
zero meat na ng life nila. That's why nga very healthy sila, na? Pero sa imo nga nagatrabaho ka, need mo iya magkaon itlog, or if not, pwede ka kakaon chicken na unod sang manok, pwede gid. Pwede ka na dira kakaon, kinanglan may prutas ka man. Saging, apple, amo naman lang kaya sa mga powers na ton. Pero likawan ninyo sa agam ang pagkaon sang mga matamis. Masiling sila nga titawe, ang tamis bala makahatag energy. Yes, correct. Okay ina. Sa mga healthy, pero sa medyo may ginabulubatyag, kung pwede pala nga ma-lessen mo ina, i-less mo. No? I-less mo, then amat-amat kung mas nami pagin, i-zero mo sa imo kaugalingon sila nila tawa, hindi man pwede nga ma-zero ang tamis sa lawas na mo. Na? Hindi man kuno. Siling nila pwede nga ma-zero ang tamis sa lawas. Kay nga ang sweet, nakahatag man, energy, yes, insakto na kay makapapagsik ina. Makapapagsik. Pero kung kontra sa imo, hindi pagpuwersahan ang kaugalingon mo, right? Yes, kinahanglan gid. Kag-ari pagid. Kung ikaw working, kung nagatrabaho ikaw, nami gid lakat-lakat, di ba la? Lakat-lakat ikaw but sing ganun na kinanglan may exercise ka man sa lawas mo, na? Gamay nga unat-unat himuon mo man, na? Himuon kag indi gid paglikawan. Kung masarangan mo, kung nagatrabaho ka, kung masarangan mo nga makalakat-lakat ikaw, na? Kung may hagdanan ang imo nga ginaobrahan, pwede man nga magsaka ikaw sa hagdanan, pareho diri sa amon sa Action Radio, na? Kaya gani nito magsaka halin sa ground floor as sa fourth floor, wala kami diya elevator mo, wala man kami escalator, na? Pero kaya namon ina, na? Kung pwede saka panaog, kung na mo na way kagid exercise sa inyo, may break ka gamay, naog ka naman, nasunsaka ka naman, bakal ka to something to eat sa dalo mo, bakal ka na prutas or saging da kay na needs, may tinanok na siyang saging or kamuti, pwede man, di ba? Yes, ang kinanglan makahulag-hulag man. Kaya nga, ang exercise makahatag sa aton energy. Bilugi na nga adlaw makahatag na sa iya energy. Samtang ara ka sa trabaho, kinanglan hindi man mangin station ang lawas mo. Kaya nga, kung hindi ka man maghulag, ara ka lang tubangan sa computer, kung anong obra mo dira, nakafocus ka lang dira, o pamo ka na, kinahanglan niya, mahimo mo man lang nga mahulag-hulag ang lawas mo samtang nagapungko ikaw, or may ginahimo ikaw, himuon mo para magnami man ang circulation sang imo dugo. Right, Tita We? Yes, tugid na iya para hindi magluya ang lawas mo. Kung ang imo trabaho ari lang sa tubangan sa computer, after mga 20 to 30 minutes nga pagtutok, ma-break, unat-unat tiil mo, tindog ka man kadali. Pwede ka magkuha hot water. Pwede ka da kuha tubig para nga makahalin ka lang sa pulungkuan mo, kag magbalik naman liwat, right? Kinanglan himuon na ton ina. Kung ano pagin, ari pagid ay, nami sa inyo balay, nadira sa inyo balay makapanghimos ka na. Kay kung mahipid kag matinlo, well arranged, a very colorful pa ang sulod nga do ka nami panglantawon, kung matawhay kag nahimos ang sulod sang balay, nami man ang imo makitaan, inang mga matahom. Inang katahom niya, kag ang katawhay nga makita sang imo mga mata, makahatag ina sang katawhay man sa imo balatyagon, mangin attractive ina para sa imo, kag ina nga mga tululukon sa imo palibot, antes ka magalin sa inyo balay, magkahatag man sa imo sang energy. Right? Na. Tido ka nami lang, kung matawhay ang makita mo, matawhay man ang balatyagon mo, matawhay man ang pamensaron mo. Pero kung pagalin mo sa inyo balay, kagamoy na nga daan, pagkatapos galingin pang ulo mo sa mabatian sa asawa mo or sa bana mo, halin sa mga estudyante mo, pagabot mo sa obra, kagumon man sa pamensaron mo, di ba? Kaya mo siling naton gani para magtawhay, antes ka maghalin, antes ka magbangon sa iligdaan mo, kinanglan mag-pray kag kyan para nga maangkon mo ang peace sa imo heart. Okay? Kag sa imo naman trabaho mas nami, kung may ara kada ginlista, sundon mo na. Kag pwede mo na mahimo isa-isa. Kag makafocus ikaw isa-isa. Kay nga ako nagasakot ang imo ginaobra.
nagasala man utok mo. Di ba la? Paminsaron mo anay una sa imo mga hilimuon bilog nga adlaw. Unahon mo gid ang pinaka-importante na kung ano na siyang naka-line up dira sa pensar mo, unahon mo gid ina na kag amo man ang himuon mo pagpauli mo sa inyo balay samtang nagapauli ka ng himuon ko man no mas mayugro mo na mo okay na kag ano pag Tita Wilma antes ka magtulog kung nakapahuway ang imo lawas na hindi lang niya para sa mga working hindi lang ni sa para sa mga working o mga nagtrabaho bala, hindi lang ni para sa mga estudyante, kundi para man sa tanan nga ra sa sulod sa aton panimalay, kay kabalo kita bisan ara kamo dira sa aton balay, nagatrabaho man kamo. Ang inyo pensar, inyo balatsago, ng inyo lawas nagatrabaho man, right? Kag kinanglan man nato ng energy. Kag kinanglan antes kita magtulog para kondisyon, makarelax ang maayong aton lawas. Kinahanglan, maligo anay kita antes kita magtulog. Para bala fresh man ang aton pamatyagan, makarest well ikaw, kay para pagbugto mo ka nami, balas ang pamatyagan mo ka mag-ankid. Kag kada gabi, kinanglan kung magtulog ka kung gabi, kung na-set mo ng imo yung imo orasan sa pagtulog. Let's say kung magsiling kaya nga, ay naiya, disiplina na mo, no? Kinanglan gid sa pagtulog. Alas 9 matulog ka, kinanglan alas 9 tulog ka gid. Meaning, kung magtulog ka alas 9 sa gabi, kinanglan pa nyapon ka alas 6 kay nami ay tulog nga 3 hours after dinner, magtulog ka kay nami ang imo pamatyagan. Kag kinanglan maanad ang lawas mo, ti kung tulog ka alas 10, amo na yan andan sa lawas mo alas 10 ang gabi, okay man na siya. Kay kinahanglan tayong tulog ta sa gabi, madalagan mga 6 to 8 hours, di ba la? Pwede ka katulog 10 p.m. Pag 10 p.m., pwede ka makabugtaw 4 a.m. or 5 or 6 a.m. Kung sa mga huben niyam, tulog na sila mga butang 12 midnight or 1 a.m., bugtaw na sila taglas 10, las 11 na saga. Pero hindi, ang mga anak, ginamat-amat man na nila. Challenge ang ila kaugalingon. Nga makatulog man sila sa husto nga oras, kay amo na iya ang body clocks ng kabataan subong. Kinanglan pa intindiyon talang sila nga kung pwede 12 midnight tulog na kamo para kabugtaw kamo alas 6 ang aga kay may klase kamo na amat-amaton kung weekend okay ken na kag kung pwede give yourself a break kinahanglan gid kung from Monday to Saturday trabaho ikaw pagka Sunday tagaan mo gid break ang kaugalingon mo nga maka-rest. Pwede ikaw pulo pamasyar sa the end the way. Pwede ka kapamasyar sa ibang mga pamilya. Let's say, for example, maaari ka pangabuhi diri, imo nanay, imo tatay, ato sa pihak. Or mamasyar ka sa imo utod, sa imo mga kahinablusan, o sa imo lola kag lolo. Nga maano ba lang ma-divert hingalit ang imo sini nga routine Lunes tubtob Sabado na makabisita ka man sa ila if not kung gusto mo nga magpaliwaliwa kung may extra ikaw dira pulo pa ma-share somewhere no o pod sa imo mga loved ones pwede gid na kag pinaka-importante man ang aton mindset magpamensar ikaw always sa mga matahom nga mga bagay. Let's say for example, may magsulod sa pensar mo nga hindi nami bala nga do makaguba sa imo focus sa isa ka bagay. May may mag-inject balaga may mag-chat sa imo sang makapatang sa imo pamensaron. Never mind. Hindi na naton pagpamensaron ang mga nega. Para hindi maguba yung aton focus. Kinahanglan mangin positive thinker ikaw 24/7 para nami ang imo sinibalatyago nami imo pamensaron. Pensaron mo nga mahimo mo ang imo mga trabaho the whole day, ang mga bagay-bagay nga dapat mo patungdan sang imo panahon, sang imo atensyon para nga makit-an mo ang resulta sang imo himuon adlaw-adlaw. Kay nga akon ikaw positive thinker, gani? Buot silingon,
may kumpiyansa ikaw sa imo kaugalingon. Importante ina. Ha? So ina nga mga bagay nga na-mentionar ni Tita Wilma para sa inyo, mga bagay ina nga makabuligid para sa aton, nga makahatag sa aton kusog sa bilog nga adlaw. Kag syempre dugang Tita Wilma, mga inspirasyon ta ina. Inspirasyon ta sa paghimakasta sa adlaw-adlaw nga tanan, nga akinahanglan naton magpamensar sa ila. Kay nga sila mga palangga naton sa kabuhi. Tandaan gina naton dasig man naton oras. 1:54 Action Radio Philippine Standard Time. Ang aton anay food supplement kantuan kuna no. Ang aton sa ni Dr. Pinoy. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako nang sa balay. Pero teka, kamusta man? Amo na I would like mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktaman lang danay. Tapos, ano naman, ublaw na daso. Brown na dason sigaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya Oo. nagtuto sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat ko kung anong imuon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Na. Pinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako daw, ano naman daw. Gusto ko, basta daw, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga makita sila sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose nga kubos nga eskwela. Primary kag secondary ka na. For bugtaw. I-record ang kinanglanong makapag-tisipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya sa umuan kung kumanaki. Update mga siya. Matinandao na siya. Damo to nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko nakadaog ka man ra ko tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa inyo. Tiyo mo. Kayo ano na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Nga nakabati ako kay tungod. Nga idol kong Action Radio, nga permi ko na nga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda. Tisiling ko pasalamatan tagi ng Action Radio. Kaya pag-open siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mo ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan nga reporter dirakay. Kung wala ako nagapamati kami sa Action Radio, wala ka kaabong sa premium sa Action Radio, kaya wala kita kapamati.
tungkol sinakara ko sa aksyon radyo, maskin gubaon na nakabati ko. Ingat na tanang sang Diyos ang pagubay nga pamati ka, kay nga mo ito nga pag-abay kong pritsa lang agi kaya nga mo ito. Sige. Imunak lang. Dako na bulit. Kabulig na siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madam, nga salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madam, nga salamat sa inyong cellphone sa bong. Dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iba niya nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Di basis na son, inyo man time nga makaswerte. Makadaog. Makadaog. Ano ang balong kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ano sa akon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last, salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Ari, amo na. Okay. Sa mga naka-online dira, salamat gid mayong hapon. Kamusta lang kamudaan na? Kay Sir Alex Montesa, salamat gid Sir Tita Wilma mayong hapon sa imo. Kay sa liwat ari lang ko na naga-monitor sa imo via stereo and stereo FB live stream. Puwerte ba FB live stream? Share ko na. Keep safe always, Sir Alex Montesa. Salamat, gid. Hello, Ma'am Jinky Delegdon. Good afternoon. Salamat, gid. Mayong hapon, kuno dira, Tita Wilma, anto pinasugaton, kompleto ginayas, Ma'am Jinky. Kay Mr. Arthur Jeff Villasor, kay Ma'am Vanessa Stark, kag Docmate Mayo, kay Mama Lolet Delegdon, kay Papa Joe, kay Tita Ana Sinoro, kay Alma Orlego, Noel Amar, and all my family sa Barangay Pandanon, DSB. Salamat, gid. From Arizona, USA, salamat, gid. Thank you, gid, ma'am, sa mga stars nga ginasend mo diri sa amon sa Action Radio. Ma'am Aina Sinoro, hello! Be safe always, kano, Tita We. Salamat, gid, Ma'am Aina, no? From La Carlota. Mayong hapon man. Hello, Inday Chin Hisulgon. Mayong hapon man sa imo. Si Ma'am Ida Ramos. Ma'am Ida Ramos, good afternoon. Thanks for the flower. Kainit nga daw ma-rain. Okay lang, relax and be happy. Amo ng chimpo, ang ginapahalong ta. Kita mo ako gani, do hindi nami. Pero, go gyapon, inom damo tubig. Balak pa mo, kaya na. Samay Hidalgo Aaron Luzada, mayong hapon lang di. Sa Barangay Kaduhaan sa Cada City. Sa mga taga-Cadiz, dira mayong hapon, kumusta lang? Sir Samay Hidalgo Aaron Luzada, salamat kang mayong hapon. Mga hinablo sa Legran, hala Carlota, dira sa Pilar Compound, si Jean, John, Carlo, kag JV, halong kamo si Papa ninyo, hindi pagpaugtasa. Mga neighbors ko di sa Villa Caridad, mayong hapon, Ma'am Ana, salamat, gid. I love the color of your dress, Tito Wilma. Thank you, good Sir Alex. Ay, syempre, dala na dang matamis mo nga mga yuhum ka, ang isang isa ka unay. Ikaw, mayo kagid sa mga pabulak-bulak sang imo mga dinalan. Now, your flowing words, amo nang kadamo sang imo sini nga napapati sina siguro Sir Alex ay. Sir Maris, joke ko lang na Sir ha, basi kun kabalo ka naman. Marisa the floor, kag diday ga relax ga monitor kay Tito We. Thank you. Munina ng press sa Oriarte Subdivision sa La Carlota. Thank you, Gid. Ray Flores Barrio, gamay yung hapon man. Ginatamyaw man ni Sir Alex Montesa. Si Ma'am Vanessa Stark, kag Doc Mayo, Ma'am Chinky Delegdon, Sir Noel Amar, kag Sir Milelio Oligo, salamat, Gid. Karon naman, Mary Jo Victorino Flores Macawili, mayong hapon tawe. Karon naman dugay-dugay. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga
mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktawan lang nanay. Tapos, ano naman, ubra ng dason. Brown na dason singa nga pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nang walang ka cellphone. Wala mo sa imo. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya Oo. nagtulong sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Ganun ba lang isulat ko kung anong imuon. Nga pag sa page, i-like, i-share. Na. Tinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na na makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako daw, ano naman daw. Gusto ko basta hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga makita siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kumpos na eskwela. Primary kag secondary ka na. For bugtaw. I-record ang kinanglanong kapatitipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya sa umuwan kung umuman natin. Update mga siya. Matinandaon na siya. Damo to, nogin na siya. Yan padala ko na tula sa imo mga klase ko na kadaong kamandra po ko tutungan ko balala. Di siling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo, tiyo mo, ikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, kaya ko pasalamatan tagi ng Action Radio. Kaya pag-open siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan nga reporter dirakay. Kung wala ako nagapamati kami sa Action Radio, wala kakaabong sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamati. Tungod sila kaya ako sa Action Radio. Maskin gubaon na nakabati ko. Kaya natanong sa Diyos ang pag-ubay nga pamati ka. Kaya nga mo ito nga pag-abay ko. Fred sa lang agi kaya nga mo ito. Sige. Muna ka naman. Dako na bulit siya. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka na. Sige. Ano pasalamatan ka? Madam, nga salamat sa iyong Action John Diaz sa tanan-tanan nga sa Action. Madam, nga salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iba nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Ti basis na son inyong one time nga makaswerte. Makadaog. Makadaog. Ano ang balong kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ano sa akon nga masiling nga mapadalaman sang istorya.
May gusto kay hambal sa iyo. Kag syempre sa Miyerkules nga edisyon sa This Is My Life, Nobyembre 16 tuig 2022. We only have pila na lang Tita Wilma, 39 days before Christmas Day and 46 days New Year na 46 days 2023 na. Kay hulaton ta naman kung anong mga magabag-o sa dalagan sa atong kabuhi in the year 2023. Gani, okay lang, amat-amat lang, kag kinahanglan preparar lang. Amat-amat to na itong ina. Pasiplatan anay ni Tita Wilma sang makadaling aton sa ni text hotline. Good PM, ginagwit ko lang ang akon hinablos nga pamati. Aba. Ang akon sinihinablos nga nagapamati si Daday 5. Salamat gid. Dayday guro ni no, Dayday 5. Okay, dako ang tsansa mag-ayo tungod gasali ka sa Dios bagtala. Okay. Kahapon ini pa nag-greeting siguro. But anyway, salamat gid. Okay. Tita We, salamat nakapamati ko sa balay. DSB, salamat gid. Linz Ponce, 8303. Okay. Greet ko lang da sila ni Mama Rufina dira sa Gilungan. Vmar ni, salamat gid Vmar. Nga mga anak mo. Tawe, ang ginatamyaw yada ako no si nanay niya Girom kag si tatay niya Ruming Dinoy. Kag kay Baby James, salamat gid. Karon balikan ta ng aton sini nga mga greetings man sa aton sini text hotline. Gani relax lang ka mo dira. Sa aton man mga kauturan. Kay si Tita Wilma magabasa na sa aton sulat sini nga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, Okay, ang aton sa pagbasahon sa sininga hapon, halin kay Lady. Ang habal ni Lady, basta ari lang siya sa Negros Occidental to, dyan nga ngalan, ha? May problema si Inday Lady, kagangya sinimansahe na gasiling. Dear Tita Wilma, ako gali si Lady, taga Negros Occidental. Isa ako ka-undergraduate, tita, sa kurso nga criminology, may obra man, kag enjoy man ko, tungod gamay pa ko, handom ko na ini. Tita, wala ko man ginakahuya, expert ako sa martial arts. Ilabi na sa jiu-jitsu. Ang akon problema, nahanungod ini sa isa kahitabo. Nga daw wala ko man ginapaabot, kag subong nangin problema ako. Natabo ini isa ka bes, nga may isa ka babayi, nga nagpangayo sang bulig, kay ginagaw ang iya bag. Nataymingan man nga ara ko. Kag sa akon gid maagi, ang nagsubmit sang iya bag. Kag nagamit ko ang akon abilidad sa judo para nga madakpan ko siya. Naliab ko gid siya, Tita Wilma, kag na-recover ko ang bag nga ginsnatch niya, kag nabalik sa mo nga babayi. Wala ko siya ginbuyan,
kay naghulat man kami sang pulis, pero sang wala pa nagpangabay siya sa akon. Ngabuyan lang siya. Ang iya rason kung nga nahimo niya, tungod malala kuno ang iya asawa kag ara sa ospital. Kung nga nahimo niya nga mag-submit sang bag. Primero, Tita Wilma, hindi ako magpati sa iya balibad. Para mapamatudan, ginupod niya ako sa ospital. Wala ko lang naginbasa ang ospital, ha? Galing sa wala swerte, pag-abot namon, wala na sang kabuhi ang iya asawa. Patay na. Wala na namon naabtan. Naluoy man ako sa iya magtulok, Tita Wilma. Naghagulhol gid siya sang hilibion kag tama kabaskog. Wala man ko sang may mahimo. Sang ulihi, nag-istorya siya sa akon sang ila kabuhi. May duha sila kabilog nga bata. Amo ato ang ginhalinan nga nangin friends kami. Kag makaligad ang 1 year and 8 months, nagpangaluyag siya sa akon. Nakita ko man ang iya kaayo, kag mabuot man siya nga tao. Siguro, ina man ang rason kung nga again baton ko siya. Nag-on kami. Nag-on kami. Pero abi mo, naakig naman ang akon ex-boyfriend sang nabalaan niya. Kag sang pag-istorya namon, nagpaandam pa siya, tita, sa akon. Nga kung siya man lang ang pamanahon niya, kulatahon niya, kay hindi kuno bagay sa akon. Okay lang sa akon ginpanghambal niya, kay hindi man ko magsapak. Galing kay daw ka seryoso gid sa iya. Ginsulit ya pa na, tita, kag bisan sa messages niya sa cellphone, ginasulit-sulit gid niya ina sa akon. Nga bisan hindi na kuno ako sa iya, okay lang, basta maayo lang ang akon matupan. Kag tungod sina, nangin problema para sa akon. Siling ko i-share ko ni sa This Is My Life, kay pamatian ko man si Tita Wilma kung anong iya matugda kag advice sa akon problema. Tita, until here lang, ako gali si Lady, no? Ako gali si Lady sang Negros Occidental. Okay, una-una, mayong hapon, kag madamo gid nga salamat sa imo, Inday Heidi, na nagayuhuman ako samtang nagabasa kay wala man pagbasa ko sini kay wala ako bilaga expectar nga ang ending niya is ma-in love ikaw. Ha? Pero amo nang siling ni Tita Wilma nga sa paglibot sang kalibutan, ara naman siya, na? Sa paglibot sang kalibutan kag pagtiyog sang aton kapalaran, hindi gid naton mapaktan kung ano ang madangtan. Di ba la? Ha? Pareho sa natabo sa imo. Daw wala man kita sang makitaan nga iban nga rason nga ma-in love ka sa iya, di ba la? Kundi ang na-mentionar mo sa katapusan nga bahin sang sulat mo, nga suno sa imo, nakitaan mo nga maayo man siya nga tao, mabuot siya, kag nangin rason nga maginbaton mo siya, kag nangin magnubyahanay na kamo. Pero since nga ginapangayo mo ang opinyon ni Tita Wilma, ihatag ko man sa imo. Pero wala si Tita Wilma nagasiling sa imo Inday Lady nga sundon mo ang ginahambal ko. Kundi pamatian mo kag binagbinagon mo. Kung balang ginahambal ni Tita We sa imo, makabulig sa imo, makabulig hatag kaayuhan sa imo, o kung hindi,
Sige hapon ang final say, final decision, nakadepende sa imo himuon. Kay mas ikaw ang nakahibalo sang padulungan sang tanan. Right? Inday lady, kabalogid ko nga ara ka. Anyway, sa imo salamat gid. Pero kung lang tawon tang imo sinisitwasyon, hay do kabudlay man para sa akon. Pero mamangkot lang ko anay sa imo, sigurado ka gid. Wala mo minamention iya ngalan. Imo lang tuon nga ngalan. Okay lang na siya. Sigurado ka gid nga guma or love ang nabatyagan mo sa iya? Sa sinang tao nga gin, sa sinang tao, masiling naton nga snatcher na gid man siya. Kay gin-snatch niya palagyo ang bagsang babayi. O pasalamat ang babayi tungod, ara ikaw? Kag tungod sang imo abilidad, nabuligan mo kag nabalik sa iya. Gin-imagine ko bala. Tapos ikaw nga nagdakop sa kag nagbulig sa way pa nato na endorse sa pulis nang pangabay sa imo nga buhian siya kay tungod mo na iya sitwasyon, napapati ka kag na-prove mo man nga matuod ang iya sinirason. Pero magsiling nga na in love ka sa iya, wala man siling ginahusgahan ikaw ni Tita Wilma. Kaya hindi man ko gusto magsiling ka-judgmental kay Tita We. No? Kay kung gugma na yung mag-atake sa itong balatyagon, wala na sang ginapili, wala sang ginapasino. Sino man siya o kung ano man siya sa iya kabuhi. Kung siya ang ginapitik sang akon balatyagon, siya ang babae or siya ang lalaki nga ginahigugma ko. Right? Na, hindi bala? Na, inday lady? Okay. Pero amo lang na ang pamangkot ni Tita Wilma. Sigurado ka bala sa balatyagon mo nga love ina ang nabatyagan mo? Or basi naluoy ka lang sa iya tungod sa iya sitwasyon? Kag nahulog ang balatyagon mo tungod sang iya duha ka bilog nga bata. Dapat inday lady siguraduhon mo ang kaugalingon mo. Pamangkuton mo gid ang kaugalingon mo. Bala ano love ining nabatyagan ko or naluoy lang ako sa iya. Para sa ulihi, hindi ka man magsiling nga hinulsol gid ko na. Man kabudlay kung maghinulsol sa ulihi. Pero sa sinagabahin sa pagdesisyon, kung ano man ang imo mangin desisyon, mag-pray ka gid anay kay Lord nga i-guide niya ikaw na kung ano ang maayo kag nagakadapat mo nga desisyon nga himuon mo sa amo sina nga sitwasyon. Dapat hindi talang pag-ikonsiderar ang ato na batyagan subong. Inang nagasilabo mo nga balatyagon. Kundi pinsaron mo ang mangin palaabuton. Ang buwas baladay na lantawon mo ang mangin palaabuton mo sa iya. Karon ko lang tandugon ang ex-boyfriend mo. Paminsaron mo ano mangin palaabuton mo sa iya. Wala sili nga nagahusga si Tita Wilma. Tungod amo na siya nga klase sang lalaki kang nahimo niya ang amo nga bagay. Pero mamangkuton mo lang ang kaugalingon mo. Anong mangin kabuhi ko kung magdayunay kami nga duha? Yes, manginanay ka, mangin instant mother ka para sa duha ka anak. Paano ka mo mabuhi nga duha? To be practical. Ang mangita ka mo na nga apat, kay may duha ni siya ka bata. Paano ka mo mabuhi nga apat? Kay kung tinawon gani, na wala niya masarangan sang buhi pang iya asawa, nga mapabulong ang iya asawa. Paano kun siya ang mapamana mo? Paanong sitwasyon mo? Duha niya kakabataan. Kag siya, ikaw. Let's say, for example, kung magdayunay ka mo, magkaangkon ka mo nga duwa sang anak, magadakong inyo pamilya. Amo na siya ang imo man dapat ikonsiderar. Ikonsiderar mo ginaday. What life's ahead? Kung amo ning himuon ko. Kung ipangibabaw ko ang balatyagon ko, sa akon pensar. Kinanglan sa pagdesisyon, ari kag ari ho, no? Kay karon nga panahon, hindi lang niya dapat heart ang mangibabaw. Kinanglan kung kaisa mangin wais ka man sa pagdesisyon, sa mangin kabuhi mo sa palaabuton. Pero sa paghimo naton sina, as always, ginahambal gini Tita Wilma, nga sa aton kabuhi, hindi tagid pagdulaon si Lord sa aton pagpangabuhi, updon tagid ang mahal nga Dios sa adlaw-adlaw nga tanan. Hindi man sila nga ginahusgahan ko inang lalaki.
Kay maikuman, kung mapamana mo siya, magabakas siya, or makatrabaho siya, or may trabaho na siya subong, kag masuportahan niya ikaw, kag ang inyo anak, kay ti sa pagkabalo ko, ikaw lang ang may trabaho, di ba la? Pero kung papakita niya sa imo nga masarangan niya ikaw, nga buhion kung kung magpangasawa siya sa imo, kag kung mag-updanay na kamo, okay, kung makita mo nga mangin mayon kabuhi mo, why not? Ha? Kaya nga hindi tayo paghusgahan ng tao. Kaya basi siya palang magkatag sa imo inspirasyon nga magpadayon sa pagbaka-baka, nga ma-prove niya nga hindi siya abusin nga klase sing tao, himuon naton, di ba la? Amo lang na day ang mahambal ko sa imo na tungod sa sitwasyon sinang lalaki nga ina, nga gintagaan mo second chance sa imo pagtanaw. Kag ikaw makahatag sina. Tungod sang love, suno sa imo nga nabatsyagan mo. But make sure nga ang nabatsyagan mo is love, not mercy. Hindi kaluoy, ha? Kinahanglan gid. Ask yourself, kinahanglan gid, importante ina, inday laiti. Kadtuan ko ang bahin sa imong ex-boyfriend. Nahamot man ako sa ex-boyfriend mo, na? Kay nga sa imo, nabatsyagan ko, nga sa iya ginhambal sa imo, na-threaten ka man. So, sa paghambal niya, kulatahon, o ano say kulata, kastigo, di ba la, na? Kulatahon, gusto mo, kulatahon ko na siya, na? Amo na nang ginimo, nga na in love ka pa sa mo sinang nga lalaki. So, makita na ito, nangin judgmental, yung ex-boyfriend sa imo naluyagan nga lalaki subong. Hindi na natin mabasol. Kay buot silingon, ex mo na siya, pero sa gihapon may concern. May kabalaka siya sa imo. Di ba la? Why kuya kabalo kung ano ang rason kung nga anangin ex ka mo? Siguro wala nag-workout ang inyong relationship before or something happens nga kuno ano man ina biit na lang. So makita ko lang ang imo ex concern man sa imo kabuhi. Sa imo mangin kabuhi in case ginman. Hindi siya gusto nga isugal mong imo kabuhi. Masiling ko nangin judgmental siya tungod nga nakita niya kung anong klase ng lalaki na hindi siya gusto nga isugal mo ang imo kabuhi para sa iya. Kaya nakita niya nga isa ikaw ka maayo nga babae, magtupa ikaw sa mo nga klase ng lalaki, hindi tamang siya mabasol. Hindi ko man siya magbasol. Pero hindi mangin malayo nga himuon niya ina. Kaya nga ginasulit-sulit niya sa imo. So sa nga mga bagay nga amo gin man ang ginaproblema mo, ginaproblema mo gina siya. May posibilidad nga himuon man na niya. Kay ti sa imo nga postscript sa imo PS sa idalom na to mention. Hindi ko na pag-i-mention. Sa nature sang iya trabaho, may posibilidad nga mahimo niya ina. Sa iya ikasarang, kag sa iya abilidad, may posibilidad nga mahimo niya ina sa lalaki nga ina. So, amo na nga siguro nakahatag ina problema sa imo. Pero para hindi ikaw maghinulsol sa imo mangin desisyon, binagon mo gid ang tanan nga himuon mo. Kay bisan, wala man sila nga ginatan-aw ba lang naton nga mga nami gid ang imo mangin life. Isa iya man lang siguro, secured ka man bala. Nga kung may ara ka man ibulos sa iya, sa life mo, masaya, why naman na sa labo, Tita Wilma, sa kabuhi ko mo, kay ex ko naman siya, di ba la? Insakto ka dira sa punto nga ina. Pero sa punto naman, nga nagapakita siya sang iya ka concern sa gihapon, concern sa gihapon sa imo, but silingon, palangga ka niya gihapon. Kagluyag niya nga makitaan ikaw, nga you're in good hands someday. Nga nami imo life bisan simple lang. So, depende na sa imo kung i-consider nimo ina o kung hindi. Hindi gid pagpadalmi nga mangin problema ina. Kung sa akon, hindi issue ina. Hambalon mo lang siya, kung naluyag ka gidya, sa lalaki nga snatcher nga ato, ay hindi ko na paghambal na ma-hurt na ikaw, no? Kaya na ano na to, no? Kung naluyag ka ginman sa iya, ang himuon mo sa imo ex-boyfriend, paintsindihon mo na lang. No? Kung paano mo siya mapaintsindi, mamo ka ginianayo,
ma-pray ka gid anay na para nga tagaan ka ni Lord knowledge, wisdom nga mapaintindi mo siya ining ex-boyfriend mo kag mabato niyang rason mo kay nga ihambal mo sa iya ti kun himuon mo na maapektuhan trabaho mo. Dira nataya ang imo profession. Himuon mo kung matabo na crime na iya na di bala magkaguba sa imo imahe imo sa imo imahin bilang amo kasi na sa imo trabaho na kag mag-anggwa sina sa ulihi guba ang iya pagkatao. Diyan maguba gid ya ang iya pagkatao, maguba ang iya propasyon. Pinsaron mo lang ang iya sinikabalaka sa imo despite sa inyo sinisitwasyon nga wala na kamo relasyon pero sa gihapon nagapabili ng iya pagpalangga sa imo. Siguro ikaw wala nagid bansang feeling sa imo ex-boyfriend so amo na ina iya. Ang nga mo nang na problema mong himuon niya sa lalaki nga naluyagan mo suno sa imo sa karon. Ang akon lang gid panugon-tugon. Ang akon lang gid panugon-tugon sa imo inday laydi. Pamangkot agid ang kaugalingon mo kung ano gid ang matudtuon nga nabatsyagan mo sa iya. Is that love or kaluoy lang? Para wala ikaw sang hinulsulan sa palaabuton. Ang amon, panugyan lang. Ang amon, opinion lang. Piece of advice para sa imo. But the final decision is yours. Kay imo ina kabuhi. Kabay pa nga pasanag kita sa pensar mo, nakapamag-an kita sa dughan mo, kag makapataway kita sa paminsaron mo. Inday, laydi, madamo gid nga salamat. So sa iton man mga naka-online, ara lang ang aton sini chat room sa inyo man mga opinion panugdaon mabulig para sa aton sender karon nga hapon kag sa mga ara sa ilang mga radio sa inyo mga cellphone ara man aton text hotline 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Pero dali lang. Siling ni 82-22 tama gid laygay tawe. Ang feeling, hindi gid sure nga basihan, kundi ang right principle. Just pray to the Lord. Yes, Tatay Tony. Salamat gid kag mayong hapon sa imo dara. Hali naman kay 2943. Siling ni 2943 tawe, mayong hapon sa imo. Kag sa tanan nga mga taga-aksyon. Para sa sender, day, pensaregid maayo antes ikaw magdesisyon. Kay base sa ulihi, maghinulsul ka. Kag hindi mo na mabalik ang nagligad. Kita mo na, nabatian mo na inday lady ina opinion nila. Siling naman ni 8012, no? 8012. Good PM, tita. Tita We, kumusta ka na? Tita Nami, angig ko mamati sa imo program. This is my life. Salamat. O, sinya sender correct si Tita Wilma. Nagakumpormi siya sa ginahambal ni Tita Wilma. Ay nga mga ay nakamono. Okay, shout out lang Tita We sa tagapayaw nga nili Bakira, hindi lang tadi yung mga amo-amo na tamyawa lang siya bara kay nami para ara lang da sa payaw sa zone 2 maayo lang kon okay hindi lang ikaw na lang ang akon i-greet hindi lang ng mga hindi nami pabay ilang na sila kung sila nagahalit sang imo kabuhi 276 kung silang naghahalit sa imo kabuhi pabay sila dira kay kung maapektuhan ikaw sa ila ginahimo naga-enjoy na sila pero kung wala sila sa makita nga reaksyon sa ila ginapangimo mauntat na sila okay hambal naman ni 1763. Good PM ang ma-advise ko sa imo panilagan mo gid anay ang nobyo mo antes ka magdesisyon gid kung hindi ka anay magbigay gid agod hindi ka maghinulsul hindi ka maghinulsul kung amo na ang pamanahon mo kag hindi ka magkahadlok sang pamawag sang ex-boyfriend mo kag pray ka lang always kay God day. Tita Wilma pwede ako kapangayo textmate babae lang buot
kag honest, seryoso, Jerry Nigali. Okay. Sa mga babae dira nga gusto makig-friend kay Jerry, aring niya cellphone number. In good faith lang ha, wala lang halitay, wala lang, hindi bala, mga nami-nami lang bala. Aring niya cellphone number 0975 459 1763. Again, 0975-459-1763. Okay? Yes, go, Tita Wilma. O kay Lady, mayong hapon, Tita Wilma. Kay Lady, siling ni 1964. Lady, are you sure love gid ang nabatyagan mo or basi kaluoy lang ina? Tungod sang iya sitwasyon. And likewise, basi siya man ang nakita, may nakita man, basi siya man ang nakita niya sa imo, o kung basi siya man ang nakita niya sa imo, namo na Tita Wilma, basi siya man ang nakita niya sa imo ang seguridad, tungod ka may obra ikaw. Ang imo boyfriend, ex-boyfriend niya, siguro, concern lang gid siya sa imo, kag basi may nakita man siya nga reason, kung nga amon na lang na ang iya kabalaka. Itugyan sa Ginoo, kag magpangamuyo ka para maka-decide ikaw upod ang Ginoo. 1964, salamat gid kabay nga makahatag na kasanagan sa atong letter sender. Inday Lady, wala ko'y nagasiling nga sundon mo kami ha. At least nag-gather natin ang opinions ng atong mga listeners. Maway mo man kung sino ang nagapabor, kag hindi nagapabor, bo mga anak kamuho. Di bala, pila lang ina sa mga opinion iya nga aton man gina binagbinag para sa imo man informasyon. Okay. Diri sa itong text hotline, may ari man ko diri nakita. Sa sender pinsaron mo gid sang maayo, kag siguruha ang balatyagon mo. Abi magpangamuyo ka. Kung bala inang nagakadapat, kung siya gid para sa imo, nga hindi ka maghinulsol sa ulihi, pangamuyo gid. Ha? Kagkabay nga hindi mangin ulihi ang tanan. Ambal na ni Ma'am Ana, na pamatiigid ang gina-advise ni Tawe kay para gina sa kayuhan mo. O kabalo mo si Tita We, do nanay na iya nga daan. Di ba lami sa malumina? Yes, so, ay, kung ako lang niya Tawe, hindi siya dapat. Kay ang asawa ya gani, ginpabayaan niya lang. Tapos nagpangawat siya, gani. Tapos asawahon niya lang. Kaya, paasawahon niya lang ikaw. Kung ako dapat sa iya, di na to nakilala sang wala mo pa nakilala sang husto. God bless na lang sa nagpadala sang sulat na halong kag indi magpadali-dali tani. Tawe, mangita siya sang matinlo nga trabaho, tama na Tawe, ang imo ginasiling. Agree gid ko sa opinion mo Tawe, may damo gid nga salamat. Mama Rivic Higan Talavera, good afternoon. Kay Zaldi Anteza, yes, salamat gid. Okay? So, relax lang na anay, ha? Ay, ito mga naka-online, balikan talang ka mo. Pagbalik ni Tita Wilma, para naman sa ito horoscope, pagkatapos sa ni. Number 1! Thank you for spreading. Nos, God bless Action Radio. May damo gid nga salamat. O may-ari pagidirigan ni opinion sa iton sa ni text hotline. Hambal ni Sir Carlos Siloso na. Good PM Tawe Panilag, kag di magpadaso-daso. Tawo ka lang, bagay kalipay nga gugma or pahamak kag batuan mo ang gugma kay basi kapahamakan ina. Okay? Textmate, silingin na. Textmate, girl lang, age 25 to 40, any girl. I'm sorry, sir. Sir Carlo Siloso. Diri ka nag-send sang imo sa cellphone number, hindi ko na malawag on air, na? Kung gusto mo mga textmate, sa atong text hotline, ikaw agi. Ha? Hindi ko ni mahatag. Kaya gusto kong magpangayo textmate, maagigid sa atong text hotline. Ha? Kaya balaan mo, hindi ko gusto nga may masakitan. Kabalo naman ka mo kay Tita Wilma, hindi tayo gusto maghatag kalain buot sa iban. Hindi tayo gusto maghatag sang kun ano sa iban naton nga mga patag palam. Nami gid, no?
ay paagi mo sa iTunes text hotline. Okay, kay kung anong cellphone number nga gamiton mo, amo man inang lawagon ni Tita online, ha? Louis Dignos, good afternoon. Salamat, Gid. Insakto ginamamay na. Inday Blaza, good afternoon. Salamat, Gid Bog, agreement si Ma'am Inday, ha? Okay, kay Ma'am Julie Patrimonio, good afternoon lang dira sa bugos mga pamilya. Salamat, Gid. Tawi ari naman kami ga-monitor sa imo program. This is My Life sa My Celine Homes. Stay healthy always the way and may God bless you and your family. Ma'am Virgie Olpinda, salamat, Gid, ha? Okay, Sir Alex Monteseling ni Sir Alex. Good night sa inyo, sis, ni Doc Matt. Okay. Sabat niya, ho. Kami nakita ko di kaina gali, oh. Marites Tinia, Tita We, mayong hapon, please greet sa Mr. ko nga si Gamay. Nagapamatigid subong kag advice ko lang sa sender. Di na to? Advice ko lang sa sender, okay lang na kay... na in love ka, go lang ka, ginj. Ay nga, anak ko. Oh. Okay lang, imo na opinion, ginarespeto ina nato, na? Novi Magapan, good afternoon, thank you. Okay. Kay KJ Cristobal Nueva Bleaches, ay Tito We, mati lang ko danay sa imo, kay dugay-dugay, sugat naman ko estudyante. Yes, KJ, thank you, Gid. Good night, morning, snowy here sa amon Tito Wilma. Hi, Miss Vanessa Mayo. Good afternoon, Ma'am Star. Good afternoon, Ma'am Star from the Philippines. Na good morning sa imo dira. Mas-sleep na ko kay off-on buwas. So, I have a little time to watch your show here in snowy Minnesota, USA. Good night sa tanan. God bless. Okay. Have us, sleep well, Ma'am. Na? Thank you, Gid. Cristobal, Mary Joy, Victorino Flores, Magkawili tawe, gapamati, gig ko dia. Today, thank you, Gid. Sa Talisay. Okay, enough na nanay, Balikan kami. Number 1! Thank you for spreading the news and it reaches out to anywhere in the world, even here in the US. Balansikag patas nga balita kag komentaryo kay amo ini ang pundasyon sa pagsalig sang publiko. Tuloy to. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. Kaya Action Radio for me, hindi ko yan nag-gain ang confidence, hindi ko nag-gain ang respect. Gina-consider ko nili nga station bilang amo ang nagbulig kag nag-imo gid sa akon bilang isa to full-time na media practitioner. Isa sa mga broadcast industry nga na tun-an namong diri ang paghatag sa educations, information, and mga entertainment, mga kalingawan man para sa mga tagpulakati sa Action Radio Bacolod. Action Radio is really a family for me. I'm Action Artay Kupon. Ako si Rex Cantong sa Action Radio Bacolod. This is Action Wilma Antopina Sugaton. And this is our 53rd anniversary story. Ngalan? Tata Tiding. Tapos ano may nabatian ka mo, naglupok? Nalupok. Pila ka lupok na, ma'am? Namatatlo ako Leader! Uy! Medic! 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 Leader! Uy! Medic! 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 Bangod sang nagluntan nga kudita sa What is the frequency of PYEZ Action Radio Bacolod? 684 has been part of the Negrenses and Bacolodnons. It has been there. From the moment they opened the radio, which means signing in early in the morning, until
until the station closes, the signing off in the evening. From the city of Bacolod, the commercial and political hub in Negros Occidental, DYEZ, Action Radio Bacolod, traces its roots to the city of La Carlota, where it first started its operations from the administrative building of the then Elizalde-owned Central Azocarera de La Carlota in the 1960s. The small community radio station, originally having the call sign of DYEN, hosted some of the pioneer broadcasters in the province until the declaration of martial law, when it was closed down. By 1980s, DYEZ shifted its program. Yes, again, Ma'am Inday Blas, salamat. Yes, kay Ma'am Star Vanessa dara again. Good morning na sa imo. Sleep well. Louis Digos, good afternoon. Okay, nabasa ko na ni. Sir Carlo, kabay pa nga naintindihan mong point ni Tawe, ha? Kay wala ko ga cater, baga cater, gadya. Wala ko ga hagtag siling textmate nga malawag ko sang inyo cellphone number online. Ilawag ko nga mangita sang textmate. Kinaglan ko mga textmate, paagita sa aton sa ni text hotline. Dira ka mo agi di laos, ari lang kami gyapon ni Nanay Isabel So antes man si Tita Wilma, basi bala may ara dira sa inyo kay ginapaaksyonan nga may wallet nga nadula itom ang kulor sa nawigit ini sa salakyan, no? Nawigit ini sa di pa sayang nga salakyan, nagabiyay halin dumanan or sorry, hindi gali. Na-misinterpret ko lang. Nadula ining itom nga wallet halin sa dumanan pagkadto sa Alice Road. Basi balasin uman ang nakakita o nakapudyo sini nga wallet, palihog lang. Uli kay ara dira sa wallet and driver's license. Nawigit ini kaina lang gid alas 8:30 sang aga, tubtob alas 9 kahina sang aga kahapon. Ano man panulok tawi man libat, no? Kababasi kahapon bala may nakita kamo nga wallet color itom dira sa bahin sa nga dumanan pakadto sa Alice Road, no? May wallet, may driver's license. Palihog lang ibalik ina, no? Ina ginapaaksyonan ni Inday Jean Castor. Tani kung sino nga lang sa ngara sa driver's license, no? Kay Jean Castor giniya, driver's license. Okay, kay Jean Castor gid ang driver's license. Pwede ninyo siya mag-contact sa cellphone number 0931-153-7868. I'm sorry, again, 0931-153-7868 na contact nyo lang da siya na kung kamo nakapudyot or nakakita sang wallet nga itom nasulod ang iya sini driver's license. Kabalo naman kita kung ano ka-importante sang driver's license. Okay, kadto na kita sa iton sini horoscope para karon nga adlaw, pero happy birthday anay no? I-greet na ito ng itong mga celebrators for today. Happy birthday. Happy birthday dira sa dumanan kay Sir Rufino Eragabino. Birthday agali subong. Sir Rufino, how young is you? Anyway, happy birthday. May God bless you. Good health, more years to enjoy. Kag syempre, more blessings and love sa imo, Sir Rufino. Kag happy birthday man, kay Mama. Nga happy birthday niya halin kay Louis Dignos. So, happy birthday sa mother dear ni Louis Dignos. Okay? Keep safe always ko na Mama. Na God bless you. And I love you, Mama. From Louis Dignos to her Mama. Happy birthday. Kay Salve Gatilugo, thank you, Ged, sa imo pag-upod online kay Tito We sa karon niya nga hapon. Miss you man ba? Okay, alas 2:47 again, horoscope na kita. Okay. Para naman sa iton horoscope karon niya nga adlaw, Nobyembre 16 tuig 2022. Sa mga nag-celebrate sang ila adlaw karon, ang adlaw sang inyo pagkatawo. Amo na siling nila may ara ba lang na siling sala gali. Nga magsiling ka nga
ang tao ni tao tungod hambal niya, ang tao makasala, kung makasala, tabla man sila, ano man sa tawi man, isa pa. Sila nga, kung makasala, kabala ka sa mimam hambal ta tao, lang tamo, ano pa, ara, ginaya, subject kita nga makahimo sala. Di ba mo na? Pero, ang kahitaasan, amo iya, ang makagagahom. Gani, ang sala, ginatadlong. Di ba la? Kay siya amo ang hari isang katawhan, siya nga aton tagtuga. Kung salang aton ginahimo, kinahanglan tadlungon tagid na. Kung nakahimo kita sala, kinahanglan tadlungon tagid. Hindi magkahadlok tungod ano man ang matabo, sa tanan nga tion, tadlungon gidya sang mahal nga Dios ang kabuhi mo. Kag inaipabatyag yagid sa imo. Mga celebrator for today. Okay, kabalo kita ng mga naga-celebrate sa ila birthday subong nga adlaw mga Scorpio ina. Kay ang mga Scorpio na tawo Oktubre 22 tubtob Nobyembre 21. Okay. Mga Scorpio, hindi pwede nga dululungan nga ginakuha ang madamo nga bagay tungod nga sa ulihi, isa sa mga gusto mo ang hindi mo maangkon. Okay, naglan one at a time lang, na? Pauna-una lang, ang dapat mauna, kag sa liwat, hindi pwede nga dululungan ang tanan. Amat-amat lang. Maswerte nga mga numero sa Scorpio, 2, 9, 19, 26, 27, kag 34. Gasabat si Serafino, I am 73 years old. Wow! Congratulations na nasa imo ya, Serafino. Sagittarius, ang mga Sagittarius naman na tao, Nobyembre 22, tubtob Disyembre 21. Okay. Kamu naman nga mga Sagittarius, kung ano ang maayo para sa imo, amo ina ang pilion mo. Hindi ka hindi na pagpagamuha pang pensar mo kung anong ginahambal nila. Na? Ang intindihon mo kung ano ang makapaayo para sa imo, kag hindi ang dapat nga makapaayo sa ila. Amo na yung handumon mo. At tubangon mo ang kaayuhan mo, kag pangamuyuan mo ang makapaayo para sa imo, kay ina iya, kung makapaayo ginman, ihatag sa imo sang mahal nga Diyos. Maswati nga mga numero ng Sagittarius, 3, 22, 29, 30, 31 kag 39, your lucky color is white. Capricorn, ang mga Capricorn naman Disyembre 22, tubtob Enero 19. Yes, Capricorn. Suwerte ka subong sa anuman nga klase nga pagpasimpalad. Kay ting matudtuod, sige-sige pang imo. Sige-sige pa yung di buenas nga nag-abot sa imo. Suwerte balaho, no? Dumdumon mo lang ang mga tao nga nag-aalalay sa imo, halin sang una. Sang pigado pa ikaw. Balik da sila. Capricorn, maswerte nga mga numero 20, 23, 28, 39, 40, 41. Your lucky color is green. Ang mga Aquarius naman, yes, Aquarius, Enero 21, tubto Pebrero 18. Kung diin ka, maganami man ang life mo, pero sa malayo, mas mangin matahong pagin ang kapalaran mo. Tungod sa tuod lang, ara kaya active kaya, kag maayo ikaw nga sumulunod sa kahitaasan, gani para sa kaayuhan sang kabuhi mo, padayon ang ginahimo mo. Maswerte nga mga numero sa Aquarius, 6, 10, 14, 15, 25, kag 26. Your lucky color is yellow. Kadtuan naman nato ng zodiac sign nga Pisces. Ang mga Pisces ang mga natao Pebrero 19 tubto Marso 20. Yes, Piscean, kung anong natabo sang una, manumbalik ina subong. Wala man sang pagbago, pero nakahibalo ikaw nga sa laina, hindi na pagsulita. Kag abi mo kunimon mo ina, makibot ka lang. Tungod amat-amat nga manumbalik ang suwerte mo sa kabuhi. Yes, Pisces, mga maswerte nga numero 5, 11, 16, 20, 28, kag 37. Your lucky color is purple.
Sa mga Aries naman Marso 21 tubtob Abril 19 ba feeling subong sa mga Aries na batyagan gid nila nga nagaayong dalagan sa ilang kabuhi bisan nga medyo mabulubog at ang ginaangkon nga problema subong. Gusto nang nabatyagan mo na ay kapalaran. Pero kapalaran mo mas labi pagin nga mag-aayo kung imo ginapa nga budlayan. Aries, mas wati nga mga numero 9, 10, 29, 32, 34 kag 36. Your lucky color is pink. Una pa lang inangabahin sa mga zodiac sign para man sa itong text sa ka-horoscope. Yes, Miss Margie Haniva, good afternoon and thank you. Pagkabalik pa si Tita Wilma, pagkatapos man sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Action Radio Number 1. Thank you for spreading the news and it reaches out to anywhere in the world, even here in the US. Balansi kag patas nga balita kag komentaryo kay amo ini ang pundasyon sa pagsalig sang publiko. Tuloy to. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. Kaya Action Radio for me, dali ko yan nag-gain ang confidence, dali ko nag-gain ang respect. Gina-consider ko nari ini nga station bilang amo ang nagbulig kag nag-imo gid siya akon bilang isa ka full-time na media practitioner. Isa sa mga broadcast industry nga na tun-an namong diri ang paghatag sa educations, information, and mga entertainment, mga kalingawan man para sa mga tagpulakati sa Action Radio Bacolod. Action Radio is really a family for me. I'm Action Artay Kupon. Ako si Rex Cantong sa Action Radio Bacolod. This is Action Wilma Antopina Sugaton. And this is our 53rd anniversary story. Ngalan? Tata Keding. Tapos ano may nabatian ka mo naglupok? Nalupok. Pila ka lupok na ma'am? Namatatlo ako Leader! Wait! Medic! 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 Leader! Wait! Medic! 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 Bangod sang nagluntan nga kudita sa What is the frequency of DYEZ Action Radio Bacolod? 684 has been part of the Negrenses and Bacolodnons. It has been there. From the moment they opened the radio, which means signing in early in the morning, until the station closes, the signing off in the evening. From the city of Bacolod, the commercial and political hub in Negros Occidental, DYEZ, Action Radio Bacolod, traces its roots to the city of La Carlota, where it first started its operations from the administrative building of the then Elizalde-owned Central Azocarrera de La Carlota in the 1960s. This small community radio station, originally having the call sign of DYEN, hosted some of the pioneer broadcasters in the province until the declaration of martial law, when it was closed down. By 1980s, DYEZ shifted its programming to full-time news and public affairs. First, ang na-encounter na mga problem sa relationship, wala man problema between sa mga empleyado diri. Pag-gather sa informations daily, muna siguro main problem namon in how to deliver, to entertain sa mga listening public, mga listeners, kung paano ina i-deliver kag matagan sang kasulbaran man
In the national arena, Aksyon Radyo Bacolod received various recognition in the kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas or KBP, receiving the most coveted Dove Trophy as the best provincial AM radio station in 2017. The station and its personnel were also recognized in the annual Gandingan Awards of the University of the Philippines Diliman in 2020. Furthermore, several news personnel of Aksyon Radyo Bacolod received appreciation for their meritorious performance in the annual Globe Media Excellence Awards or GMEA. Majority of the news and public affairs program of the station were also recognized locally in the annual Tingog kag Handurawal Awards by the KBP Negros Occidental Chapter. Modesty aside, for 3 consecutive years, Aksyon Radyo Bacolod's personnel were awarded as Icon of Radio in Negros, namely Aksyon Boy Duran, Aksyon Fred Salanga, and Aksyon Eddie De La Fuente. Aksyon Radyo Bacolod was also named as AM Radio Station of the Year by the University of St. La Salle, Bacolod. Aksyon Radio Bacolod is committed, no? Because nagapati kami na ang broadcasting is a lifetime process. Sige ba kami learn every day kung paano kami makadeliver din sa gusto, hindi lamang sa balita, kundi ilang real public service nga mong mahatag sa among matang. And above all, yan Aksyon Radio Bacolod ang among commitment, hindi lamang sa news, hindi lamang sa public affairs program. As head of the Operation Tulong Task Force, madamo kita sa nabuligan nga nagakinahanglan sa financial support, mga naga-hospital, nga way sa inyong bayad, paagiman sa bulig sa among mga listeners. Nabuligan nato nina sa mga medical mission kag other programs sa idanon sang Operation Tulong Task Force. Damo kagin ma-learn sa miskan sa ano nga butang, no? Miskan sa imo nga physical, emotional, nangin sa mentally mo nga panghuna-una, naghatagid sang kinaalam ang Aksyon Radio. Philippine Standard Time, ay tunanay 3 o'clock, prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Amen, kag salamat, Gid. Hingagaw siya kuno baguli siya kaabot. Aba, sir, maliliw-ligo kahingabot kagid dalin sa Sarabia. Okay, Antonio Beronio, madamogin nga salamat. Ahay, dali lang. Padayunon ko anay ni nabili naton nga zodiac sign para man sa iton horoscope kay karon. Taurus anay kita Tita Wilma. Sa mga Taurus, amoy ni mga tao Abril 20 tugto Mayo 20. Yes, mga Taurians, swerte ikaw karon nga adlaw. Sino man hindi malason. Sino paabi kundi ang mga wala sang mahimo kag nagakontra sa mga kagustuhan sa mga Taurus. Amo na silang mangindi malas karon nga adlaw na kinahanglan ikaw himuon mo lang Taurus ang husto. Suwerte mag-aabot sa imo. 7-19-24-28-35 kag 41 mga maswerte nga numero. Beige is your lucky color. Katuwang na ito ng mga Gemini. Yes, Gemini, Mayo 21, tubtub Hunyo 21, may manami, may matahom nga matabo sa kabuhi mo. Pero mas ina nga mag-aayo kon hindi ka magdali, hinay-hinay ka lang. Na, Gemini, sa sina nga paagi, magkahimo ikaw sa imo pamansaron sang isa ka maayo nga plano nga makahatag pagid sang dugang nga di buenas sa imo. 8-13-15-28-34 kag 37 mga maswerte nga numero.
Your lucky color is blue. Yes, Cancer. Ang mga Cancer, Hunyo 21, tubtub Hulyo 22. Very strong ang karisma sa mga Cancer karon nga adlaw. Pero mas maayo maghalong ka. Tungod bisan ang mga wala matarong, bisan ang mga wala matarong, ma-attract sa imo. Nga daw, hindi kagid pag-untatan sa mga intriga. Gusto nila halitan ka. Halong-halong lang. Cancer, 18, 20, 21, 24, 26, kag 34, mga maswerte nga numero. Your lucky color is black. Yes, Leo. Ang mga Leo naman, Hulyo 23, tubtub Agosto 22. Yes, Leo. Buksi ang balatsyagon mo para mangin malapit ka sa mga bag-o mo nga mga nakilala nga mga tao nga sa diin mabatsyagan mo nga ay importante ka man gali sa ila. Kag sila makabatsyag sang imo man importansya sa ila kabuhi. Mas wati nga mga numero sa mga Leo 14, 15, 25 kag 27, 30 kag 35. Violet is your lucky color. Ang mga Virgo naman, Virgo Agosto 23, tubtub Setyembre 23. Virgo, yes, weak ikaw or mahuyang ikaw. Abi mo lang na, pero strong ikaw. Pero matudtuod, ginaalalayan ikaw up there sa makaako para maangkon mo ang mga bagay-bagay nga gusto mo para sa kaayuhan mo kag sa pamilya. Batunang ka matuuran nga ina. Kag hindi mo pagbalibaran kundi magpasalamat ka sa mahal nga Dios. Virgo, 11, 17, 24, 28, 38 kag 42 ang mga maswerte nga numero. Peach is your lucky color. Kag katapusin natin nga zodiac sign Libra. Yes, Libra, Setyembre 23, tubtub Oktobre 22. Yes, ang mga Libra. Don't worry sa mga bagay nga nadula sa imo. O kung yes sa mga nadula sa imo tungod daw hindi gid man na iya para sa imo mo. Be it hatag sa ila. Para sa ila. Kung para sa ila na lang. Pasalamat sila nga halin ina sa imo. Karon nga panahon ang mga bagay nga para sa imo ibalik inaisang mas madamo pagid more blessings pagid ang mabaton mo tungod nga nangin maalwan ka. Mas wati nga mga numero sang Libra 4, 19, 27, 29, 36 kag 41. Red is your lucky color. Nabatian natin tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope. Salamat gid sa inyo kag syempre si Tita Wilma wala na sang panahon. Dira kay Mary Grace or Leo Grace. Ano ang first name niya? Lipat ko, sir. Leo Bert Santillan kag sa imo siniti ayon mayong hapon. To Arshad, salamat man. Kag ay ambot sa imo kid J. Cristobal ano ko nung Sagittarius wala kang pamati. Wala na ko sang panahon gani ako magapaalam na. Aton anay Bible verse of the day nga mabilin sa inyo halin sa 1 Peter chapter 3 verse 8. Finally, all of you have unity of mind, sympathy, brotherly love, a tender heart, and a humble mind. I can't say goodbye. Boys na naman, salamat gid sa standby sa mitawong mga drama, mensahe sing paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Ang inyong